Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Martes pitsa 20 na bulan sang Disyembre tuig 2022. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entre, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Ila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, Gobernador Lacson ginpangunahan ang pagpanagtag sa bulig pinansyal sa mga barangay kag anay rebelde. Seremoniya ginpatigayon sa Kapitolyo kahapon. Balita naton sa Comelec voters registration sa talatapan sang Comelec nagapadayon apang din panubuan ang kadamuon nga ginaok kumudar. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Ginatugyan sa pamilya ang desisyon sa pagpabalik sa Pilipinas ang bangkay ni Communist Party of the Philippines founding chairman Jose Maria Juma Sison. Suno sa Armadang Kusog sang Pilipinas sa ila spokesperson nga si Colonel Medel Aguilar, hindi sila pwede maghaom-haom sa desisyon sang pamilya kag mas maayo ipamangkot lamang kundiin ilubong ang bangkay ni Sison. Samtang ginanunsyo sang Communist Party of the Philippines nga hindi ini magdeklarar ceasefire sa holiday season subong nga tuig. Sa statement, ginpahayag sang Communist Party of the Philippines Central Committee nga wala sang rason para magdeklarar sang ceasefire sa holiday season. Subong man sa nagahilapit nila nga ika-45 nga anibersaryo kag pagbuylog sa kasubo sa kamatayon ni Sison. Nagligad nga si Mana, ginanunsyo sa Karabanang Kusog sang Pilipinas, wala man sang ceasefire batok sa Communist Party of the Philippines New People's Army sa panahon sang Paskwa. Ang buot silingon, hindi naton masiguro, kabay pa bisan paano, magpulupahuway sila sining bulan sang Disyembre. Bisan wala ceasefire, bisan wala untat lupok, wala lang kuntani isang operasyon sa magtimbang nga bahin. Wala sang military operations, wala man sang New People's Operation. Para bisan paano makapahuway-huway man ba 53 anyos nga pagpakig-away sa mga rebelde. Nagapadayon gihapon sa kabukiran ang pila naton ka mga kauturan. Bisan ano nga palayag sang Armadang Kusog sang Pilipinas nga nagluya na, nagpalanaog na, dutay na lang ang puwersa, pero padayon gihapon na ang mga katapo sa New People's Army sa ila sinik kausa. So ang silingon, base ikon matagaan tsansa. Ang National Democratic Front daw abierto man sa ceasefire o kon sa peace talks. Pero suno sa report daw wala gana si Presidente Bongbong Marcos. Ulaton ta ang nagakaigo nga panahon. Kinahanglan na ang malawig sini nga pagtuon antes naton buylo ang peace talks nga ni. Pila na ka mga peace talks na natabo, wala gyapon kapaslawangan lang ang natabo. Wala sa gyapon magmadinalagon. So kabay pa, inablang pagsugilanon sang kalinong, medyo malawig-lawig man gawa, no? Inang butang ko abi, mga pila ka bulan, peace talks anay, base pa man lang sa padayon nga pagpakiginunanon sa kalinong,
madisidihan nga may untat lupok. Putang ko bisa katuig, untat lupok ka, wala anay dakpanay, wala anay operation, panilagan kon kamusta. Panilagan man sa mga rebelde kon bala, ang ila sini ginareklamo padayon gyapon nga ara sa gobyerno. Ning korupsyon, inhustisya, kag iban pa. Nagdako mo lang niyang insurgency sa panahon sa itong diktador nga presidente nga si Ferdinand Idalin Marcos. Isa sang kabangdanan nga nadeklarar martial law ang inatudlo amo ini ang mga katapo sa Communist Party of the Philippines New People's Army. So ang ako niya, upod lang ako. Kung may pakigsugilanon sa kalinong, mayuman. Kaya para sa akon, sa bulan sa Disyembre, wala dapat sang may mabalo sa puwersa sa militar, kag subuman sa puwersa sa New People's Army. Masubo lang di sa pungsod Pilipinas, kay ang nagapinatyanay, lunsay Pilipino. May ara ideolohiya sa New People's Army, samtang dipinsa man niya ang gobyerno sang pungsod Pilipinas. So ang buot silingon, ang kausa, ideolohiya sang New People's Army, base pa malangkon mapungkuan sa lamisa. Makigasugilanon ang pila ka grupo, mga representante sa gobyerno, kag representante sang National Democratic Front. O galing kapila na ni pungkuan, daw mabulubudlay, daw hindi man matulon sang aton gobyerno ang ginaayo kag ginaduso sang National Democratic Front. Amo ina ang kabangdanan kung nga tubtob subong, padayon gihapon ang inayamay sa kabukiran, padayon gyapon ang ambusanay, padayon gyapon ang pinatyanay. Wala untat no nga pinatyanay. Amo ina ko nga ang pungsod Pilipinas ginakabi gini sa bilog nga kalibutan pinakadugay nga insurgency. Hamakon mo 53 anyos. Grabe. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:06 na. Kamusta na ang palibot sa siyudad sa Bacolod? Kamusta ang aton mga kauturan sa sini nga mga tinion? Kamusta kamo? Ang inyo sini nga palibot, siga-siga na? Lapit na gid lang. Oy, pila na lang kaadlaw, Pasko na, 5 na lang kaadlaw, Pasko na, 12 diyas na lang ang nabilin sa tuig 2022. Saylo na kita sa tuig 2023. Ano naman ayan nga kabuhi? Ano naman ayan nga pagtilaw sa kabuhi ang aton sini at tubangon sa tuig 2023. Ang ako niya Pasko sa inyo, sa nasiling ko na ipangamuyo ko gid ang inyo ikaayong lawas. Kay ang ikaayong lawas, manggad. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:07 na. Ang pinarik-parik bala sa mga mall, pwerte mo. Maglabay ka sa mall, gutok. Pwerte nga binaklanay siguro. Grabe mo ang bonus guro kag 13th man, kag 14th man, gaaso pa. Amo na nga pwerte. Mayo gani ini. Kay nagasirkular ang kwarta. Ang buot silingon, ang pumuluyo maibakal, samtang ang negosyante mabuhi man. Amo na yang beauty bala. Sang natawag naton pagsirkular sang kwarta. Kung ang pumuluyo may kwarta, natural mangumpra. Kung mangumpra siya, buhi ang negosyo. Amo ning kaygayunan sa mga negosyo, ining baligyaan sa mga regalo, ang mga restaurant naton, puno-puno. Man, may mga kaywatan, may mga family reunion, ang iba naton nga mga utod, alin pa sa iban nga pungsod, pag-abot dito, tipon-tipon ang pamilya, sulo-sugilanon, ang mga lugar nga mga matahom, puno man sa mga turista. No? Ang Don Salvador Benedicto, por ejemplo, si Palay, kag iban pa. Ang probinsya sang Negros Occidental, puno ini
sa mga matahom nga mga lugar. Maapresyar mo bala ang katahom sa mga lugar dire sa probinsya sa Negros Occidental. Amo nang ibang gasiling tahom ini nga lugar, tahom didto, hindi ko ya pag-ibaylo ang Negros Occidental. Kon sa katahom lang sa lugar, iranyo bala, libutan nyo bala, kay ang mga pinakatahom nga mga lugar ari dire sa probinsya sa Negros Occidental. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:09 na. Kamusta da si Milili Uligo o nagit siya sa linyada? Kay Dore Arthur, good morning. Kay Boss Alito Baba kuno, good morning siling ni Milili Uligo. Si Iljan Cabudillo Paburada, good morning. Taga Sitio Amilis sang Barangay Santol sa Binalbagan, pamilya Paburada kuno. Merry Christmas gid, advance Happy New Year. Sige. Kay Maribik Padayaw, Iljan Cabudillo Paburada, ano ni? Keep wondering, wow. Oh, sige. Abaw, malawig ang iya sini ngagin padala nga mensahe. Kailangan. Sige. Purti man. Kay Niliana Sabran, good morning. Gamonitor kami dia. Sign on, sign off with sa Barangay Tagok sa Purok Mangga, Kabangkalan City. Sabran family. Good morning da. Sa pamilya Sabran. Advance happy birthday man sa aton sini mga kauturan nga mga tag-palamati. Kay Judge Nap Diamante, good morning. Kay Bitilaw sa Binalbagan. Kay Pari Remias Arroyo. Si Toto Raul Alibugas dalong galadlad na pamahaw mo. Kay Ruben Tampos kag Bob Francia, good morning. Uy, kamusta gali? Si classmate Efren Pompirada kag Nets Alarcon. Si Pari Erning Horillaga bugtaw na ni. Si Paring Istoy Querido, kamusta ka? Gaboy kang walking ka na. Si Pari Kenneth Pabon, kamusta? Sige. Medyo upod-upod lang kita. Dugsing lang kita kon kaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:11 na. Aber, ang aton patrol ready na sa ila mga observation report. Dali na lang magtakop ang misa di Galyo, no? Pero ginasigahom naton ang pila naton ka mga kauturan aga pagabugtaw para nga magpadulong sa simbahan. Balita sa patrol. Opdan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Aksyon Fred, good morning. Sa aton pinadangga nga mga tagpalamati, good morning. Matugnaw nga kaagahon, nagtugnaw pagid Aksyon Fred bangod nagtupa ang manipis gid lamang ulan nga nagresulta sa pagkabasa sa dalanon. So sa ato sini nga mga kauturan nga temprano pa nagbulugtaw, dala ang ilatag sa ka mga salakyan, extra gid nga paghahalom sa pagdala sang salakyan, no? Bangod medyo maro dan lugawa ang dalanon Action Fred nga nagtuga man sang katugnaw, dugang katugnaw sini nga kagahon. Ang kalabanan nga mga utot ang kadto diri sa area sa Triumph of the Holy Cross. Within there is a area sa Barangay Stephanie Action Brand. Subong nga kagahon amat-amat ang iban nga suksok man sang jacket. Walang iban niya diriya may mga dalaman extra nga payong samtang sa pagtambong sining Santos nga misa Action Fred. Damo ng mga salakyan sa kilid kang sa Pangigaron nga park Action Fred. Well, ang iban diriya tubang mismo sa simbahan may mga baligya man diri Action Fred, no? Pero mga baligya diri pwede ka baligya di kape, pakal ka man sang inahimo lang balang nga simple lang nga cake, may taho man diri Action Fred. Sa sulod mismo sang compound sang Triumph of the Holy Cross, ari naman ang pila naton nga mga kauturan nagtipon antes pag-umpisahan ang Santos nga misa. I believe Action Fred 4 o'clock, no? Alas 4:30 ang umpisa sa ila sining Santos nga misa. Pila ka misa kada kagahon? Isa ka misa kada kaagahon diri sa area sang Triumph of the Holy Cross Action Fred. Siguro tatlo ay no? Misa sa alas 4, isa ka Oo. oras. Oo. Alas 5,
Tapos alas 6, tapos alas 7. Kuro tatlo ka misa eh. Yes, may-ari man na diri schedule sila action na Fred. Kay ang San Sebastian Cathedral alas 13:30 may ara na mo. Alas 13:30, alas 4:30, kag alas 5:30. Diri may misa di Aguinaldo action na Fred no. Dapat kita subong. So may-ari diri alas 3, alas 4:30 action na Fred. May ara man no. Dugay-dugay masugod naman ni Santos nga misa way lang nga iba na ang mga kauturan ang ari man diri sa Sagwa Action pagit sila sang tent bala dugang para sa may mga bangko para sa mga tumalambong man sang sininga Santos nga misa kag ang iban nga mga sakristan halos ari naman diri Action Fred. Action Alvin, Yes sir. no gwardyado man. Gwardyado man Action Fred, man mga kapulisan sa idalo ng police station number 4 may police assistance desk Action Fred, and at the same time may mga barangay tanod nga nag-support man no, para sa katawhayan sa sininga Santos nga misa marusa dya subong kay ibanta nga mga kauturan kay mga kalabanan nga mga kabataan samtang nagapanglakato ng syempre aran kakitawa na ipaimo ya may mga joke pa kag at least tingaw ang mga kabataan nga antes man magtambong sa Santos nga misa at least inspirado Ga grupo-grupo na sila eh. Oo. Mayo man no, grupo-grupo bla kadto ka simbahan, pagwa mo simbahan kadto kada sa mga bingkahan, puto kag iban pa daw masadya ang pag-inop nanay. Basta mataway lang. Yes sir, sakto na Action na Fred. Sa kanta man gani sa Tagalog bala Action na Fred. Ang kantang galakat sila langkay-langkay o grupo-grupo nga samtang sinadyahanay after tambong sa misa after sa tambong sa misa makaon mangyapon sa mga puto kaga iban pa no. So far amo ni ang pila ka mga sitwasyon na man sa area sa Triumph of the Holy Cross samtang nagatipon ang pila naton nga mga kautunan sining pagtambong man sang Santos sa Action Fred tahong sang compound sang Triumph of the Holy Cross because sa mga suga pagid lamang Action Fred sa Sagwa may mga Christmas songs man, and at the same time ang pinakakampana niya Action Fred may dako man nga loudspeaker na may arang mga reflection songs before sang sininga Holy Mass Action Fred. Medyo sining na ang sa inyo pagpanglakaton pagdala sa mga salakyan hinay-hinay bangod halin basa ang dalanon halos sa palibot sang syudad sang Bacolod. Ang observation sang patrol pinadulong sa inyo sang Santon Plaza. William and inisi aksyon Alvin Graba una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 4:18 na kabusta. Ano ang ginaplano ninyo nga pamahaw para karon nga aga? Ako nya daw nahidlaw ko nga nang pasayan blang nga putian lusgusan mo. Nang wala na damo pa asinan mo lang siya. Pagkatapos uluwas likan mo mantika na jutay. Tapos kasag bala. Bao daw kanamit no. Kisa amo na ginapulo pangita sa ginawa ko galing ang kasag subong. Magbakal ka mahal man. Sobra 400 man mo. Ang putian nga pasayan amo man. So pasayan kag kasag sumahon mo mga lapit na 900 ba? Amo na kung kisabla labi na gid kun dula man unod bulsa mo. Panginam-kinam kan lang no? Kanamit kung tani ikaon galing ang presyo ba.
hindi maagwanta ang presyuhanay sa merkado. Amo na ko maglibot ko sa Burgos, kita ko nakasagla nga gagyugiho pa, do kanamit kini bakal. Galing ko ng Tambia Guno, ni ko sa Guno lang ko na yan. Kay do medyo bulo barato. Amo na kung ga-budget ka bala. Kung medyo kabos-kabos ang imo budget para sa Sudan, ay namit man Guno ay. Bakal ka isa ka kilo Guno, pwede ka na budamo. Oh. Guno lang, pero kumayo ka magluto, 4 na kaputahe, di ba? Sabawan mo kabatisan mo, sapawan mo lupo, ang iban pamalhan mo, ang iban kilawon mo, ang iban turtahon mo, ote, 4 na kaputahe, galing lunsay lang Guno. Okay lang. Basta ang gaserve, bago lang tapos paligo, abe, baga tampi tuwalya, yes, kampiyon na ang aton kagahon. Labi na gid subong, makabulo bakasyon ang mga estudyante, bao galing ang mga kabataan, bla? Kung mga pinamalhan, daw ka pang yamid pa. Pero pag-abot sa tiyon nga dalagko na, kauyo naman na sila laswa, kauyo naman na sila pinamalhan, sa subong niya, gapulo pang yamid. Kaya gusto nila yan, mga karne, baboy, manok, amo na ang mga kabataan. Pero ginapabayan lang anay. Basi palang pag-abot sa nagkakaigo nga panahon nga magdulod lagko na, kauyon na laswa, kundi daw okay man. Amo na ang problema sa ginikanan sa kabataan. Kaya baklan mo ganyan mo. Sang ilan na luyagan, hindi sila magtandog sa pinamalan, akalain. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:20 na. Kay Giselle Franco, good morning. Subuman kay Armando Gabang. Wala na ko ka panamyaw ba? Pero sige, amon pamati sa Aksyon Radio. Salamat gid. Kay Salvador Tanalion, Kapitan Itib. Tamyaw ko Sofia Angel Tanalion, Arlene Villalobos, nagamonitor sa Pontevedra with love. Sige. Kay Aladino Villalos Lumakad, good morning, ngapita, samtang gamonitor. Salamat gid. Kay Jima Amar Morales, morning. Always kami nagamonitor live dire sa La Carlota. Kay Renier Asombra, good morning man. May lang pag-upod-upod sa ato na tagsagid kakaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:21 na. Oy, antes ko malipata, ang libre nga medical check-up kag libre nga konsultasyon. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo Pila ka mga lugar sa pungsod Pilipinas bangod sang amihan. Kabay pa nga ulo amihan lang ang huyop sang hangin mabugnaw. Kabay pa ining ginasigahom kag ginapaabot nga bagyo hindi magtupa. Sa
mga katapusan nga inadlaw sa bulan sang Disyembre. Tipit sa 20 lang tawablaw, pila ka adlaw na lang, 24 na, paggabi 5, Pasko na, isa naman kasimana, aba, bagong tuig na, ba kalawig-lawig sa bakasyon sa mga empleyado sang gobyerno, kag pribado nga sektor, bawa, amuning maayo ya, nga bakasyon, maayo nga family reunion. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:24 na. Dira kay Billy Albay, good morning. Kay Chow Israbon sa Barangay Inclaro sa Binalbagan, good morning. Taga Binalbagan, may lang pag-monitora. Bisan paano, ulupod-upod kita kon kagahon. Kanami man dugsing kon kagahon na binanggit kon matulutugnaw ang panahon. Makabatyag kablang nami pangisay-kisay mo. Ang init kung kisa mayo man, pero kung sobra nga init ba, porte man, hindi man maintindihan ang ginabatyag mo. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:25 na. Balik ako pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa kung anuman ang ginham. Kung sana, ano nang nahuya, ako mangulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permi di siya, gaano sa Ang inyo? permi gid siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abiwi, kung magtunganay kami sa motor sa ko, pliti, gamay lang nga bagay. Amo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga conflict sila nga duwa. But sin ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala man message. siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result. Kaya may si mama, kaya si papa, si buong ko. Bantayan nyo da kung kapang laba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kung wais. Nang nag-confirm na sa akin nga kung ano address ko. Doon nalipay, nagig ko kay basis ko, nadala nagig kami nga, may pamangkot pag daw. Oo. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako, okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa mga skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay, abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? Kung sana, ano nang nahuya, ako mangulang. Eh, siyempre, pigado, tas kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko permi makamit, tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dan permi sa phone, kag hindi ko masyado makita, kay isa blurred man ang cellphone niya, kung ang ginagamit ko siya, wala sa kakulbaan ko permi, kasi hindi mo ko madala sa tab, siyempre kay isang bigado na, basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ako.
Minister sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang What? ikaw ginang valedictorian? Pa-message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga mga tao gid nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang kamo ka. Hindi nyo gid underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang kamo mo silingon hindi na kamo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang kamo kag sige-sige lang kamo pray kay God may madamo gid nga tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumot Siya
magapile ini sang kaso batok sa 3 ka miyembro sang kapulisan. May angot ini sa pagkadadula bala sang isabong sadtong 2021. Suno sa Department of Justice kasong robbery kag kidnapping ang ipasaka bato kay Police Staff Sergeant Daryl Panghangaan, Patrolman Roy Navarrete kag Patrolman Rigel Brosas sang San Pablo City Regional Trial Court. Ang kaso na ugat may angot sa ginaligar abduction sa isabong agent nga si Ricardo Lasco sa iyabalay sa barangay San Lucas, San Pablo City sadtong tuig 2021. Sa preliminary investigation, nakitaan sang probable cause ang investigating panel ang 3 ka kapulisan nga gin-identify sang pamilya ni Lasco nga nagserbi nga kumplinan sa kaso. Baw, amo ng kapulisan, halungin nyo man ang trabaho nyo. Hindi makamuhagad intra sa mga illegal nga bagay. Hindi man kamo hagad pamatay. Hindi makamuhagad baligya siya bo. Oy, Disyembre pa naman. Subo man. Amak mo kasuhan kay mo ya bulan sa Disyembre. Imbes nga mag-enjoy upod sa pamilya, disgrasya gid. Lakip na tong head sang PDA bla to. Kag upod niya nga mga ahinte ay abaw kahuluya. Kag makahuluya gid sa bug-os nga pungsod Pilipinas nga ipalayag ang inyong mga ngalan, ang pinakamakahuluya sa tanan kung paano ka mag-atubang sa imo pamilya, kag paano ka mag-atubang sa imo sini mga kabataan. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:35 na. Good morning. Dira kay Evelyn ni Pamusino. Mayong aga ko no. Advance Merry Christmas. Sige. Kay Baby Gregorio Yulo. Good morning man. Ari ako dia sa poblasyon sang Don Salvador Benedicto. Kay Melvin Peñapel, good morning. Upod-upod lang kita. Tagsagid kaagahon. Kamusta? Bao, ang kasimbahanan dito sa Manila o puno-puno man. Ginalantaw naton live sa DCRH ang aton sini Mother Station. Halos tanan nga mga kasimbahanan sa bilog nga pungsod Pilipinas medyo pulpak man sang mga tumuluo kag sumilimba sining Misa di Gallo. Hasta man lang ni siya. Dali man lang ni. Pila ka adlaw man lang ning Misa di Gallo. Pagkapit sa 23 daw tapos na ni siya, no? Tapos may mga ara naman, mga kaiwatan ang kasimbahanan. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:37 na. Kamusta na ang hakutay sang basura diri sa syudad sa Bacolod? Daw may extension pa ang IPM Enero, Pebrero, pero ang report nga daw may ara na nga bidding sa bulan sang Disyembre. Madamo na luyag magpasakop nga amo ang magapanghakot basura diri sa syudad sa Bacolod. Amo nang siling ko bala, kon mintas tanto nga nagaserbisyo kamo, serbisyo kamo husto. Kay kung kaserbisyo ka husto, abi sa panahon ni Mayor Albi Benitez kung ang report porte kaayos ang ila trabaho, ang performance kampiyon, tigurti mang duha-duha man ang administrasyon ni Mayor Albi Benitez nga padayunon ang serbisyo sang IPM. Pero kung damo reklamo nga porte katamaran nga tinumpok ang basura tag sinimana hindi mahakot, ti kundi mga duha-duha ka man kung ikaw bago nga administrasyon, ti kundi nyaw kadamo-damo isang reklamo. Ti kundi laban-laban, tuis ka, islan kay kadamo subungo, mga 8 kuno sobra na ang naga-apply mainta sa bidding manog hakot basura. Dako-dako ang budget niya, binyolog-laog sa kadako sang budget sini sa manog hakot sang basura. Tiyan mo na siling ko sa inyo, sa nagatrabaho da, kayuhan nyo ang inyo trabaho. Di ko mag-intra sila liwat, di okay man. Ang tanan ginatugutan mga mag-intra. Di kon
sinong pinakanubo sa bidding, amo nang magadaog. Kaya ang gobyerno laban na padaog, laban sa gobyerno. Hindi kaya ka pasubra presyo kung gobyerno ang gabakal. Amo na bla? Kung may right of way nga baklo na gobyerno, sa presyo sa gobyerno. Wala kagid mahimo. Kaya mo na yang lain naton mo. Nga kinanglan sa bidding, ang gobyerno amo ang magadaog. Kung sinong pinakanubo, amo na iya ang padagon. Magluwas lang kung may, kabalo naman kamo kung may ara, magic bala. Kung daw may ara ng adaan tilimanan, bisan taas-taas padagon, amo gimana sa mga panggobyerno. Amo na nga hindi madula ang korupsyon, bangod sina. Ng palapit-lapit system bala. At itong pinakadubo daw, hindi pa magdaog. Pero yung isa to yung damataas-taas, daog ka man, malapit sa luwag. Kabay pa nga, hindi ini matabo sa panahon ni Mayor Albi Benitez. Kabay pa nga, wala bla partidahay. Ang nagapatigayon, puwerte magpartida, so kahuluya kung kaisa. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:40 na. Balik ako pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa. Kung anuman ang ginhambal sa natungdan, wala kahilabtanan ang tagdumalahan. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, kag iban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon.
Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy, Pang, to kalala na sang ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka. Ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod. Paano ko bi makasigurado kung may TB na kuhaw?
Syempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi magkabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. So good subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangangan, TB aksyonan. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapadapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga balatian. This na morning da sa aton mga driver, ginapahibalo kamo nga may ara naman pagsaka sa presyo sang gatong.
posible karong adlaw ikasana ang 3 pesos nga saka sa diesel, 70 sentimos sa gasolina. Bawa, tanon mo na, wala tamay mo. Ang gamando sina ya pangkalibutanon nga merkado. Ang akong tani ginapangamuyo ya, nga bisan paano matapos ang Disyembre, sige panaog sang presyo sang gatong te anon mo kay may ara naman pag-ibwal sa presyo sang gatong. Ay kabudlay oo. Sige ipangamuyo talang dason si mana rollback naman. Action Radio Philippine Standard Time las 4:54 na. Kay Milvin Piñapilda, good morning. Kay Donald Kabasag, monitor kami upod kay Mrs. Lia Kabasag. Ba si Jinky di Alagdon ara siya morning kuno kay Mr. Arthur Jeff Villasor, Banisa Mayo, Doc Mat Mayo, Mama Lulit di Alagdon, Papa Jo Alma Uligon, Noel Amar, tanan niya nga pamilya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, halin sa Arizona, USA. Baw ang Barque Tribe, ari sila kay Kimpo Yulo, Ardong Yulo, Antonio Villanueva, Antonio Yulo sang Binalbagan. Good morning sa inyo da. May lang pag-monitor. Aba, siling ni Jinky, tamyaw iya apo. Happy birthday. 5 ka tuig nga pagsukat karon nga adlaw. Grow in the guidance of the Lord. Baw. Palangga ginila. Palangga yagid ang apoya. Sino nga lang sing apo mo gani? Sige Kay Jose Mungcal Torilla, gamonitor sa Binalbagan. Kay Dines Nuestro, good morning man. Subong man kay Marialyn Bilar Hacolbe Lombo. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:55. Balik ako pagkatapos ini. The original Hoy! This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Iwat-iwat. Maiwat-iwat gawa. Ano muna kay kung ano ya ang ara dira, amo lang ina ang amon sundon. Sino ngalan niya to? Si Andrea. Ano ang pag-pronounce ni? Andrea Denise o Andrea Dennis? Okay. Ang may kaadlawan karong adlaw 5 ka tuig. Bahati mayugid ang pagsaulog sang kaadlawan. Nami ang birthday mo matuon bla 24. Kaya sigurado may handa gina. Hindi ganing birthday mo pitsa 31. Kaya na sigurado ya may ara gina nga handa ang tagsa ka panimalay. May ibutang gina sa lamisa man na 24 pagkagabi 5 Paskwa. Di kundi pagkagabi, may mga kaiwatanda, may mga pagkaon. Kung pitsa 31 man, ba jackpot man, kay 40 na ang kahiwatan. Amo na bla, sigurado ginaya nga may ara ikaw sang ibutang sa lamisa. Daw punggan ng tuig, no? Nabla nga dapat punggan ng tuig kung kay kada tuig, kung pagbaylos ng tuig, por sigurado, saka man ang aton edad. Nami tani ya ang edad sa tao, pag abot ya kumabuhi siya, pag abot ya 70, balik naman sa 69, 60. Galing kay wala untat, saka lang saka, wala ka panaog. Do presyo sa balaklon ba? Action Radio Philippine Standard Time, las 4:58 na kay Cecil Bik-Bik, good morning. Naga-monitor from Yellow Bell ba?
si Dilaos kag Nanay Isabel, ara man sila nagaupod sa aton karon nga kagahon. Kay Julpa Caritatibo, good morning. Tamiyaw ko lang Bindol family Tilong Kolot Caritatibo sang Robles La Castillana. Kay Robert Ruma, tamiyaw ko halin sa Isabela ang panamyaw. Taga Isabela, good morning. Sa mga pamilya Baluesda, good morning sa Isabela. Diri kita anay kapi-kapi tanay pwede. Kay matugnaw ang panahon Bangod sa amihan, tamo sa malapad nga bayan sa pusod, pareho ng pagulan. Dito nga ni sa Bicol, kagya pila ka lugar baha, kaya wala untat ya ang pagbubo sang ulan. Amo na nga, dapat subong makapi-kapi kita. Dr. Alfred's Green Coffee with Stevia Extract ang atot. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng Bacolod, siling ni Police Major John Giliba. Amo ni siya ang head sa Bacolod Traffic Authority nga daw maayo kuno manageable na kuno ang lakat sang trapiko sa syudad sa Bacolod pagtapos gina-implementar ang bag-o nga traffic plan. May bag-o sila nga plano sa aton trapiko dire sa syudad sa Bacolod. Kay suno kay Liba, nagkanay-kanay kuno ang mabugat nga lakat sang trapiko sa syudad. Wala na sang problema ang 5 ka minutos kuno nga interval nga ginpatuman sa circumferential road bangod mayara sa nagakontrol sa tion nga maglabay ang mga truck. Ay may ara giman lugar nga masyado kagutok, no? Hindi na mapunggan niya kiti gadamo ang salakyan. Ti ang traffic ya natural ang ina. Bisan diin nga lugar may traffic, porte ang traffic. So hindi magwantag pa Manila bla kay gapuluti kalimutaw mo sa traffic. Ay grabe, Cebu pagid. Pasibo kami bawa. Ang imo to nga panahon ara lang sa dalan. Diri sa Bacolod hindi pagimantuman. Tiyan mo na nga may ara gani nga plano ang syudad sa Bacolod. Mga traffic enforcer naton basi kulang-kulang, no? Dugang-dugangin nyo abi. Pagkatapos may pila ka mga suwestyon ang aton mga kauturan, mga driver kag iban pa sa pribadong sektor na kung gaandar ma lang ang traffic lights, pabayan lang. Hindi pag-intrahan sa traffic enforcer kay damo ga reklamo nga kung may traffic enforcer mas kuno nga naga-traffic na gid. Kay kung traffic light ya may patak nga oras mo. Te daw hindi maayo mabudlay para sa mga driver naton. Of course, kinanglano man nato may mga brown out ihimplo galing kay kung kaysa kung pasugtan mo ang traffic light aba kadamo mas ang salawayon. Stop na gago na.
Gastap na ga sarurot pa. Do ka budlay bla. May ko may traffic enforcer ya. Kay pag sinya sa stop kagid. Kon traffic light amo na guro nga gin gamit lang enforcer. Kay bangod sini mga reklamo bla, may mga tao yang nga puerte ka sa lawayon. Amak mo nga pagbula, makuan pa ya, maarangka pa ya, tiga ulo bla, abot anong inasaligan nilas na, puerte ka sa lawayon gid. Amo na nga may ara kita mga traffic enforcer. Pero ti ko na kuya, dakpon dayo na. Wala na damo gamo. May ano pang kasi salakyan da, may ginidlak pang salakyan dakpan nyo Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:04 na kay Emilio Morina Toquillo sang Lunoy. Good morning. Sige. May lang nga pag monitor, no? Dito sa Lunoy ito. Subong man kay Sandra Ermilio Nalin Pitisa. Kay Pili Barniso, good morning, kapita. Happy birthday kay Duming Barniso, subong nga adlaw. Duming, happy birthday, gid. Kay Ruming Estrabon Hidalanga sa Barangay Talaban, Himamaylan, good morning man. Nya nga pita, salamat gid. Kay Rochelle Evangelista, good morning, monitor kang pipirmiya sa Barangay 14 Dawes upod sa asawa ko nga si Annalyn Evangelista. Kay Ana Sinoro, morning sa mga ARB reporter ko no. Subong man, dira kay Mary Joy Victorino Flores Makawili. Happy birthday lang sa amon pinalangga nga Papa Robert Flores Sr. Damo may birthday ba? Kay Robert Flores Sr., happy birthday gid sa Barangay Karulan. Good health kuno kay Papa nila. Kag alungi ang lawas. Correct. Husto ina. Alungi ang lawas, may edad na. Ang tanang nga tao may edad. Guro, may gidyo gulang-gulang. Sige abo ginaya. Basta gasaka ang edad sang aton mga utod. Good morning sa taga Gimaras. Kamusta da? Ang taga Gimaras ba? Good morning sa inyo. Wala na sa gagiyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:06 na. Kamusta na ang pulo pangumpra sa aton mga kauturan? Ang pila ka mga galawi nato na sa pitsa 24 kag 31, ibutang nyo na sa inyo panimalay. Pangumpra subong para nga makarelax kamo pag-abot sa tion. 24 sa gabi, 31 sa gabi, preparado na ang pag-imo mo salad. Ina, kung may kwarta, ang bulsa, no? Imo ka salad, kalabanan sa mga kabataan, spaghetti, abe. Spaghetti, blan, hindi ko na uyo niya mo. Tingala ko nga kalanon. Kanamit pa siyang kaon sa iban. Nga daw hindi kuya kauyon. Ang nauyunan ko lang niya, Balenciana. Daw, nanimitan ko yung magkaon siya na. Salad, ang fruit salad na, paborito ko na. Amo lang ng luyag ko sa mga tilipon-tipon. Amo lang ginapulo pangita ko, permi. Amo lang ng ginakaon ko. Kaya ang Balenciana, komplito mo. Labi naging kumayo ka magluto. Komplito na niya. May sudan nga daan, dala na da. Basta maayo magluto sa Balenciana. Isa na sa akong pinaka-paborito nga pagkaon. Amo na ako may tipon-tipon, napangita ko na pirming Balenciana. Kaya amo na ginasukad. Kung may wala kanon, may Balenciana, okay na. No? Namit giman ang Balenciana. Basta, maayo nga pagluto. Nang hindi bla hilaw. Nga tulutig agawa. Kinanglan, kung ako magluto Balenciana, wala ko na ginatigang, nabutang ko sa kalaha, kad ako na kagamu ang pagkakuan. Namit niya mo. Galing amula na makapoy lang, magagatsukad. Pwerte ka kapoy-kapoy, ang bakmo pila ka oras maluto na. So, pro ka namit. Tapos, butang mo sa dukot bala. Abaw, sa kanan na mo, wala tupong. Nami man, bro. Ay, oo. Inapulo pang itata. Kaya ang Pinoy, pag-abot sa 24 kag 31, bisan pulo pigado lang. Gatingwa ginaya. Nga magbutang bisan pansit lang, bisan tinapay lang, sa babaw sang lamisa.
may salu-saluhan lang ang pamilya. Pero nagligad bla sa isa ka lugar sa Bacolod may kaiping kubalay nga tion gani isang 31 kundi ibang kapalupok sa una pwerte ang iya kabataan napatulog ya timprano. Kundi galibog ulo ko, ling ko nga agi napatulog yang kabataan niya timprano. Balo ka nga, hindi ialuyag ang kabataan niya nga makakita abla sa iban nga balay nga gakaon, nga damo pagkaon. Kay wala siya ilugbakal pagkaon mo. Sus ga kalain batyagon bla nang ga katol ang dapadapa mo. Amo na siling ko kung may kaingod ka mo, nga medyo kulang-kulang, tulo tagain nyo man, hapit-hapitin nyo man, ang sulusubra sa pagkaon da. Kay bangga sulubra man lang, kakapanos mo lang kung aga gani. Ilibot da sa palibot mo, labinigit sa mga squatters area, ang mga sulusubra nga pagkaon. Kaysa una sang kimpo na mo niya, tion sang 31, ginatinguan ko nga ang tanan nga panimalay palibot, abi utang ko may palibot na pulo kabalay. Ginamiting ko na nga sa 31, ang tanan nga lamisa, butang tasagwa. Share kita pagkaon kada balay. Kag padumugan sa kabataan, kanami balalang taon. Inablang galalapta ding kanon sa baba sa bata nga ginagutom, kanamit batyagon Tigaling subong daw laka-laka na Sa una gina-implementar ko na mo. Nga pagwaon tang lamisa ta, ang pipila ka mga pagkaon, lutuan ta, kabataan, ibutang ta da. Kag padumugan sa kabataan, ay himuan nyo bala na kay pwerte ka nami. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:10. Balik ako pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa. Kung anuman ang ginhambal sa natungdan, wala kahilabtan. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po di ba medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga na-traffic to or na-traffic dito sulod. Ang continuous rain ang nag-isagid sa faktor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakas ng panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad.
Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan 2 no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na digina sa kaan nga lugar sa parehas ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa atong nga pumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagkapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamin sa mga bata mo naman damo dito salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radyo and dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mayong agakag madamo gini salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sang Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amo. Amo lang gyapon sila. Regarding sa Aksyon Radyo Bacolod, pasalamat din sa TM nga ginatag sa among hatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2 nga pasalamat nito nga yung patigayan ng mga activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat din sa Aksyon Radyo Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Purok Kalubihan 2. Labaw sa tanan kay Kapitan Ay, kung sa iyang mga kaupo ng mga opisyalis, kag sa tanan ng mga doktor nga rin napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwat may mga. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is
John Dale Salazar. Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod. Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID pa. 23-32. Una nga bula, 23 kag 32. Second draw, 7-36. Ikadua nga bula, resulta 7 kag 36. Third draw, 24-36. Ikatatlo nga bula, resulta 24 kag 36. Aber, rekta kita. Yari na ang Lotto Result! Resulta sang Luto 645 kita. Ang jackpot dako-dako naman. 96,600,838. Ang jackpot 96,600,838. Kombinasyon in any order 9, 4, 11, 19, 14, 8. Resulta sang 645, 9, 4, 11, 19, 14, kag 8. Saylo kita. 655, dako-dako naman ang jackpot. 83,661,736. Ang jackpot, 83,661,736. Ang kombinasyon in any order 24, 48, 8, 38, 45, 11. Kombinasyon sang 655, 24, 48, 8, 38, 45 kag 11. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:21 na. Bao si Vanessa Mayo, ara na siya. Nya, hello, happy snowy Monday. Dira sa ila sa Minnesota State, USA. Nya, Merry Christmas, advance Happy New Year sa tanan. Sending love from Minnesota, USA. Kay Vanessa Star Mayo, advance Merry Christmas man, kag advance Happy New Year. Bao, nami to ilan, no? Gaulan to yelo mo. Sa ila to sa lugar to sa bongga, ulan yelo, kulang na lang gatas. Kay Joseph Rizaga, good morning. Okay, God bless ko na, mga taga-aksyon. Salamat, gid. Kay Mary Ann Joso, good morning. Patamyaw sa bata ni Mariel Rodmark Rodrigo Joso Jr., Rodrigo Joso Sr. Junior kag senior. Good morning na sa inyo. May lang pamati. Kay Leone Banghilis Lamzon, good morning. May lang pag-upod-upod. Kay Leone Banghilis, nabasa ko na ini bago lang. Kay Sherwin Hogos, morning ko no. Kay Morina Esconde sa Rasya, Barangay Sibukawan, Isabela. Kay Marisa Roquero, nagamonitor sa Kuwait. Kamusta dang Kuwait, Subong? Kamusta ang pamaskwa nyo? Damo gid gatong akalain. Sa Barki Tribe, antes magtakop ang tuig, nagapasalamat kami sa Aksyon Radio sa paghatag nyo sa amon sa mga balita adlaw-adlaw. Merry Christmas. Halin kay Kimpoy Yulo, Ardong Yulo, Antonio Villanueva, Antonio Yulo, sang Binalbagan. Sige. Kay Diding Alohaminto, good morning man. Si Alex Muntisa, Aramano. Kay Erne Odasco Lidas, good morning. Merry Christmas. Kay Jason Kanyet, morning, paliog tamyaw sa Timpaho,
sa La Carlota nga naghatag Paskwa. Ba nanghatag Paskwa ko no sa mga street cleaner. Kay Cecil Batindaan, good morning nga pita. Salamat gid. Kay Lubic de la Luna, ari kami dia ga monitor nga pita halin kay Pato kag Ruby de la Luna sa Barangay 30. Taga Barangay 30, good morning. Kay Milagros Morales, good morning. Merry Christmas advance. Salamat gid. Kay Hasmin Roldan Rabilio, good morning man. May lang nga pagmonitor. Kay Bilin Sinaon morning. Monitor kami nila ni Hulagay. Tamiyaw lang hinablos ko. Happy birthday subong adlaw si Roldan Sinaon, 21 anyos. Kay Roldan, happy birthday. Damo-damo sa mga birthday nga na basahan ko karong aga, no? Damo ka sa ulog sa ila kaadlawan karon nga adlaw. Ano nga pitsa subong 20? Baka damo-damo daw. Halin kina daw 5 na blam ang nabasaan ko nga nagasaulog sang ila sini kaadlawan nami, no? Kung may kwarta. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na. Kung sang una, sa una kayang kapigaduhon ta purti mo. Susuo ning kabataan ko. Ini kanday Mark Gabriel Salanga, Israel Salanga, kag Nathaniel Salanga. Daw gagmay pa na sa una, tiyang pangabuhi purti kapigado. Balo ka kung anong nagakatabo. Kung may mga bulo birthday ko ni sadto nga timpo aran ako sa radyo mong damo ga imbitar sa akon. Labi na gid ko may birthday sa kabataan, imbitado ng kabataan. Basta may imbitasyon, ginapaligo ko na sila pagkatapos plansahan sang bayo. Kag suguon nga magkadto sa birthday, kadto ka mo to para makakaon-kaon man kamo maayo. Kaysa una pigado gid mo. Grabe nga kapigaduhon ang nabatyagan namon sa una. Gatamang kabla sa kapigaduhon, ting kabataan kong isa ga pangita masang maayo-ayo nga pagkaon. Kung may birthday gani lipay ko, ginapaliguan kag plansahan bayo, kadto kamo to para makakaon-kaon man kamo maayo nga pagkaon. Ay oo nga, madumduman ko gani daw. Kakurog-kurog ang tuhod ko. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:25 na. Balik ako pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa kung anuman ang ginhambal sa natungdan. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nalari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagya ka na klase sa matay! Dumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay iso gid mo matudloan. Tapos suay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya.
Hi, Tanay. Hi. Ano yung sila sa Gusto ko pa sila tanan. Sila tanan ng eskwela, sila sir. Parang kay siling ko, hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw, maprofessional man ka mo, kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigan gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko pubuot kay mo pirme para nga pag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Gupangita ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na rescue namon sila. Kakurog-kurog, pinala namon sa police station. Kakurog-kurog tapos yung giwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do trapo gidya. Kaya ang amon nga magulang perti kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gidya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya. Kagindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagi pang losyunan, kagi pang kuan ko gidi lalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Kaya mo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kung makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang ila? ilan lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela lang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lin kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ila ginahimo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung subado kay Adventist kami. Kaloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, daway sila ganang biskwila. Tungod nga kung tudloan mo ka sila sala. Katruma sila sa binangon, sir kalabas ang talibong ni Mano. Itanday sila liog. Di isang ayawan kami. Pero Subong at least nakaamat-amat na balik. Ga-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka ma'am? Abaw. Thank you gid no sa Action Radio Bacolod. Isa gid ka kalipay namon kag may naluwanon gid nga bulig gid nyo no. Kung hindi pinaagi sa inyo. Why kami naka-avail sang amo sini kay hindi kami kasarang magbakal gid sir. Napatian ko kay Action Parade sa Langgas alas 4 sa kaagahon nga amo sina ang pwede nga maka-share sang mga story. Amo to nga naghimo kami dayon kag nag-share kami sa handuman nga maka-avail kami bisan pinaagi lang gid sa ila. Tungod sa inyo no, thank you gid. Thank you gid sa Ginoo man nga amo ang naga-provide sa inyo kag gabay nga ang pagpakamayos ang Ginoo ihatag sa inyo tungod sa kamo nagapabaya sa mga tawo nga nagakinanglan sang inyo bulig. Thank you gid sir. Damo gid nga salamat Tita Welma. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani voters registration sa talatapan sang Comelec nagapadayon apang ginpanubuan kuno ang kadamuon sa ginaukomodar. Si Aksyon Art Tayhupon may report. Aksyon Art.
Good morning, Action Fred. Ging konfirmar ni Bacolod Election Officer Attorney Katrina Kanya nga mayara na ginman sa nga pagtasa numero sa mga Bacolodon nga nagakadto sa ilang talatapan na para magparehistro umpisa sining nga simana. Sunog kay Kanya bangod sa pagbakasyon sa pilan niya ka mga personnel. 220 lamang ka mga individual ang ilagin na akomodar kahapon nga adlaw Lunes, Disyembre 19. Dugang panikan niya antes pa man nagresume ang voters registration sining nga bulan. Madugay na nga naprubahan ang official leave sining nga mga empleyado. Dugang pa sini masunod pa nga bulan sa Enero makapanumbalik ang ila pagpatigayon sang satellite registration ilabi na sa adlaw nga Biyernes kag Sabado. Ging klaro man ni Kanya nga magkapadayon ang voters registration sa ila talatapan sini nga bulan sang Disyembre magluwas lamang sa petsa 24, 26 kag 31. Subong niyang adlaw medyo madamo compared to last week naton nga registration. Ano lang kita 220 kay balan auction art 1 inang damo kita man naka-leave na bala nga mga empleyado. Medyo limitado man ang aton nga number of personnel sa opisina tilit man kita makahambal nga hindi ta sila pag i-approve ang ilang mga applications for leave. Actually na-file na ina siya before pa naghambal nga may resumption sa registration naton. Ito nga schedule yung satellite registration sa January na kita. Every Fridays and Saturdays na siya mayroon kita nga mga patigayon nga mga satellite registration sa mga identified na naton nga mga barangays. The rest na siya meron kita na nga mga transfer sa aton nga venues ng registration sa mga malls naton. Wala lang kita lang registration December 24, 26 and 31. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Aksyon ay hupon una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 5:35 na pasudlon ta ang pipila ka mga blatter entry opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa Patrol. Dan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon na Prada nahulong karon sa custodial facilities sa Police Station number 2 ining 23 anyos nga soltero matapos na dakpan through bypass operation kahapon sa Barangay 2 Ciudad sa Bacolod. Din nga nadakpan kilala kay Alex Asumbra, 23 anyos kag residente sang amuman nga lugar. Sunod diri kay Police Lieutenant Junito Pastrana, ang OIC Chief of Police ang Police Station number 2. Si Asumbra ang ginakabig street level individual kag akto nga nagbaligya sa nga illegal nga droga sa police posture buyer. Din na recover sa iya ining 8 ka plastic sachet sa suspected shabu nga may standard drug price 68,000 pesos. Samtang sa Police Station number 4 na-aresto man si Joseph Moriera, 55 anyos, kaga residente sa Barangay Estefania, diri sa siyudad sa Bacolod. Din sunod diri kay Police Major Richie Cohe. Si Moriera ang ginaresto by virtue sang warrant of arrest sa kaso Act of Lasciviousness. Din 180,000 pesos ang piyansa para sa iya temporaryo nga kahilwayan. Report sa patrol ginadulong sa inyo sang D3 Bio, may power combination sa vitamin D3 kag ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 5:37 na Evergreen Herbal Capsule. Anong epekto sang Evergreen Herbal Capsule sa aton lawas? Ginatinluan niya. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangis ang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan. 3 anyo siling ni Ana Sinoro. Kay Vanessa, happy birthday kid. Kay Dilia Liabi, monitor ka niya sa Charito Heights sa Barangay Granada. Taga Barangay Granada, kay Lilia Liabi, good morning. Kay Eric Horbina, Kabalikat, Sibicom 401, Binalbagan Chapter. Good morning man kay Jason Canyeta. Tamiyaw ko kay Doc William Renier Jubal Mawi Calvin Wancho Buyet Roderick. Sige. Kay Gloria Lara, good morning. Happy birthday man sa amon apo Mateo Lara Lobrido. Monitor kami sa Palayog, Hinigaran. Kadamo-damo todo sa naga sa ulog sila kadlawan. Kay Aljan Alfonso. Monitor lang ko, samtang nagapangapi. Sige. Kay Dante Makilan, good morning. Kay Jane Ignacio. Kay Jocelyn Song Comedia. Morning. May lang nga pag-monitor. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dore Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Powered Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nahuya, ako makulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kano sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko, pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos, man ko ga online man. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano, ito wala mo siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidaya nga mabatian niyo kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Do nalipay nagid ko kay basi ko nadala nagid kami nga may pamangkot pagid daw. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa, tapos hindi. Tapos sa mga skila. Last time, ang na doon medyo emotional ka kay, abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? Kung kisana, ano nang nahuya, ako maghulam. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko permi makamit, tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit. Pasudlon tang report sa Kapitolyo, Gobernador Lacson, ginpangunahan ang pagpanagtag sang bulig pinansyal sa mga barangay kag anay rebelde. Seremonya ginpatigayon sa Kapitolyo kahapon. Balita Kapitolyo. Detalye po kay Aksyon Marlon Hilubia. Aksyon Marlon. Ginpamunuan
ginpamanuan ni Negros Occidental Governor Bong Lacson na paghatag sa bulig pinansyal sa mga anay rebelde kag sa pila ka mga barangay sa Negros Occidental para nga gastuhon sa pagpatuman sa development projects. Una, patigayon sa gobernador ang pagpanagtag sa DSWD Livelihood Settlement Grants balor 20,000 pesos kag food packs kada isa sa 14 ka mga anay katapo sang rebelde halin sa mga lugar sang Sagay kag banwa sang Isabela. Ang seremonya ginpatigayon sa Kapitolyo Provincial kahapon samtang may balor man 6.7 milyones pesos ang ginpanagtag sang gobernador sa lain nga mga barangay sa mga LGUs sang Negros Occidental para sa implementation sang development projects. Pareho sang pagpahamtang sang solar-powered streetlights, pagpasanyog sang water system, pagbakal sang multi-purpose vehicles, kag pagpakayo sang daycare center, pati na ang pagpasemento sa barangay road. Ang cheque gin-turnover sang gobernador sa respective punong barangays sa Kapitolyo kahapon. Ang ka-aksyon yung gikan sa Kapitolyo, Aksyon Marlon Hinovoya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:49 na kay Sunny Boy Arnaldo Paladar. Good morning. Good morning kuno kay Mrs. Corazon Dakuroon sang Barangay Kamang-Kamang. Ano ni Barangay Kamang-Kamang? Oh, Mrs. Bakuroon sa Barangay Kamang-Kamang, Isabela. Kay Katiber, good morning man. Kay Rimar Biranyo Lingoste, good morning. Nagamonitor sa Barangay Hagimit, La Carlota City. Kay Barani ni Rico, tamyoyo si Bukay aming Opsima Gingging Perez, Konsing Baran, halin kay Nini Rico Baran, sang Sitio Pait, La Carlota City. Good morning sa inyo. Sa aton gali mga upod sa kapihanda, kamusta kamuda? Advance Merry Christmas sa inyo. Kay Munsing Syukon, kay Joel Perido, kay Jubert Carion, kay Mayor, kay James Patalagsa, nira kay Bida Tumbos, kay paring GC Sindico, kay Roger Aguirre, kay Bibitan, si Paricano Rivera, kakadto pa na, si Lore Apurado, si Nestor sa Concepcion Talisay, good morning. Ang mga Minsteda, kanday Boy Bala, Dot Sulibin, Munit Rujas, Nilson Distrito, Diok Torres, Larry Benitez, si Maral, si Pareed Jamson, si Billy Caro, si Jimmy Candelario, si Paulding Hipes, kamusta ka muna? Bisan paano inupod-upod lang kita, tagsagid kakaagaon. Amo man lang ning tsimpo nga makasulosugilanon kita sa kahanginan. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:51 na mayong balita niyo para sa bulan sang Disyembre. Bangod may ara pagnubo kuno sa balayran sang kuryente sa Sineco. Wow, puerte no? Ga monitor kita kay Councilor Calao Puentevilla, chairman sa Committee on Energy. Nya nami tani magtayuyon ba nga magdubo ang balayran sa Sineco. Nagpagwa sa anunsyong kooperatiba mo nga mapanubo sila balayran, gamay lang. Pero maay naman nga bisag sa bulan sa Disyembre, kadumdum kamo magpanubo sang inyo sini balayran. Ay labay man ang akon bag-o gali ang acting general manager sang Sineco. Kapila na bulos-bulos no sang general manager. Kabay pa nga hindi nyo pagpantuson ang mga konsumidor. Nim patay siga bla untaton nyo na. Kaya ang pila naton ka mga utod ga lalain gid. Sila niya kung malapit na lang gani manukot, patay siga. Ang dako nga problema nga ang mga gamit mo sa sulod sa puluyan, guba gid May lang kung nara ka sulod sa puluyan, pag brown out makakas mo. Ang tanan nga mga ginasaksak mo na sa mga refrigerator mo, tanan-tanan nga mga kagamitan mo, kung wala tao. Di kundi patay siga, gatiyog man ang kontador nila, igo nga
magsuktanay gapalang lapaw ang balayran mo. Amo nang lain gid. Di kabay pa. Bisan paano mauluumpawan kita. Bisan gamay-gamay lang kada bulan kung magpanubo kamo. Pagbukas guro sang bulan sang Enero base kon may another round naman ang pila ka mga pagpakigyonon-anon sa mga opisyal sang Seneko sa Kongreso. Nami man kung isabla pa explicar gid sa ila. Galing kay kon pa explikaron mong Seneko gapala mungol ka na nya kami ang pinakanubo balaran sa bilog nga mga kooperatiba. Ano pa isa ginasupalpal sila sa Kongreso to nya wala ginambalan ding iban nambalan kamo kay kamo ginareklamo di nga hindi maintindihan ang inyong serbisyo porte gidya hindi maintindihan nga serbisyo may tani bla kon mahal-mahal siya pagkatapos ang serbisyo maayo ti bisan ano ka mahal dito sa Manila kaga iban pagyed nga mga kooperatiba laka kakabati reklamo nga aman kay maayong serbisyo. Amo nang siling ko la. Bisan magbayad ka, dutay mahal gawa, kung husto kag maayong serbisyo, kay makapanumdum ka mo, masiling ka nga, daw mahalaw. Tapos duha-duha ka, buki man Kaya daw ba yung mga serbisyo nila? Amo na bla? Daw manginabawi-bawi mo? Pero ini daw lagi bawi. Kay purtigid, kalawlaw sa nga serbisyo. Amo na nga gakuriit ang mga konsumidor, no? Kaya ang serbisyo, hindi amo mo. Pero kung medyo mahal siya, kagkampiyon ang serbisyo, manduwa-duwa ka mo. Tanong mo na kay mayo man ang serbisyo, Mabawi-bawi bla, pero daw hindi gida. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:55 na, kay Rodney Ismayada, good morning. Rodney Ismaya. Monitor sa Sinda Antulanga, Isabela. Tamiyaw lang kuno kay Idol Rinan Imbang. Best Shooter of the Year. Kay Felix Gart sa Siniko, sa Nusiko, aksyon. Manubo ang balaran. Tiyamak mo na. Nami kuno to manubo ang balaran, pwerte pa. Maayong serbisyo. Kay Salusti Bunda, good morning kuno kay Sunya Baira sa Takuling sa Purok Rosal. Kay Teresa Sierra, good morning paliog tamyaw kay Nanay Waning. Kay Nanay Waning Paktaw sa Barangay Payaw. Alas 4 pa sang aga, time na sang Aksyon Radio. Dumayo man, gaupod sila kay Mark Anthony Maglikyan Rodrigo. Good morning lang. Tamyaw ko lang si Erne Rodrigo sa Barangay Hagimit, La Carlota City. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:56 na. Federlip Lending Corporation. Inapaybalo nga ang Federlip Lending Corporation kag Metropole Lending Corporation isa lang Aksyon Radio! Sa maulamang na panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, pagiban pagyid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital.
Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4. Support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamos ang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5. Sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. Yung Philippine Standard Time la 5:58 na standby na sa aton aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio!